kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Utod sa mayor sa Valencia Negros Oriental, nasapuan nga patay kag may igo sang bala sa ulo. Nasapuan nga patay kahapon sang aga sa barangay Kalayugan sa Valencia Negros Oriental ang 42 anyos nga si Don Paulo Teves. Siya ang utod sang alkalde sang Banwa nga si Edgar Teves. Pakaisa man siya sa anay gobernador nga si Henry Teves kag kongresista nga si Arnie Teves. Ang napatay nga Teves ang nasapuan nga ginputo sa habol kag plastic bag. Nakita sa post-mortem examination nga siya ang may igo sang bala sa ulo. Ginausisa sa karon sa kapulisan kung sino ang yara sa likod sa pagpatay kay Teves kag kung ano ang motibo sa pagpatay sa iya. Ang anay gobernador ang naghingyo naman karon sa otoridad sa gilayod nga paglubad sang kaso sa pagpatay sang iya nga himata. Si anay gobernador Teves nagapati nga mismo yara lang man lang sa Banwa ay naghimo sini kag bangod lang sang sinuyay amo nga ginpatay ang biktima. Wala akong lantawan naragod ni suya-suya or ginagmay kay nga butang nga local ra gyud ni. O nakabalo mo rest na ako idea kinsa mga gabuhat ani. Pat naman tay otoridad, naman tay mga law enforcement agencies nga moy gitahasan mo himo ani. Ang ako nang hangin. Kung pwede, dili na madugay. Makita na nato